Gindagdagan sang Makati City Regional Trial Court Branch 148 sang arrest warrant si Atty. Levito Baligod kasunod sang duha ka count sang cyber libel. Si Baligod amo nagapungko nga abogado sang 18 nga nagpakilala nga ex-Marines nga nagaklaim nga nangin bagman ni former Ako Bicol Representative Saldico. Base sa Section 4C4 ng Cybercrime Prevention Act of 2012, kinahanglan ang 20,000 pesos nga piyansa sa kada count ng cyber libel. Sa kopya ng arrest warrant nakabutang nga giniso ini sa Makati RTC Branch 148 pagi kay Acting Presiding Judge Antonio Rey Abelio Ortiguera sang nagligad pa nga Hunyo 15, 2026. Nag-ugat ini sa ginfile nga separado nga panumbungon ni Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. sang Marso 19 sa mga tuig. Nabanuan nga nangin bantog ng pakilala nga ex-Marines bangod sa ilako sa son nga nagdulong sila sa mga maleta nga may kwarta sa pila ka kilalang government officials kag mga kongresista nga ilagin pangakusaran nga nagabaton sang alleged kickbacks halin sa flood control projects. Isa si T. Laurel sa ginmensionar sa joint affidavit o affidavit nga nagaligar nga involved ini sa agricultural smuggling kag delivery sang alleged kickback sa pila kag government officials. Base sa mga alleged bagmen, nakakuha sila sang kwarta halin sa balay ni T. Laurel sa South Forbes kada semana. Sa nga mga tion, ang iso sang iya official statement ng Tiglikom kung sa rin gintawag sining defamatory attacks ang mga pahayag kag purely fiction. Ginatagman sila nga wala sa nagapuyo sa iya balay sa Forbes Park halin pa sang 2018. Ginpanindugan niya nga wala sa sang koneksyon sa 18 ka ginaaligar nga bagmen.